Nahatagan sang Tupad aid gikan sa Department of Labor and Employment o Condoli 6 ang kabugusan nga 2,096 ka informal workers sa 8 ka island barangay sa Banwa, San Carles, Iloilo. Ginalakipan ni siyang barangay Bituunon, Punta Batuanan, Tinigban, Barangkalan, San Fernando, Buaya kag Isla de Cana. Nakabaton sila sang tiga 4,500 pesos para sa ila pulo ka adlaw nga community service kaangay na lamang sang coastal cleanup, panglimpyo kag pagpanghawan sa barangay, road canal, tree planting kag gardening. Naibalungan nga ginpangunahan ni Dolly 6 Regional Director Attorney Sixto Rodriguez Jr. nga nagsakay pa sa habal-habal o kon single nga motor. Kagini si Kabanarang Kim Kaluyu nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.